May hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kaag sumumbatan niyo mga kami live sa FM station 91.1 FMR Bacolod. Kaag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Motorcycle rider patay matapos mabunggo sa van. Motor nasunog. Filings ng COC sa Bacolod sa Robinson's Place Mall pati gayunon. 36 sa 53 ka mga job order nga nagpositibo sa drug test nagpaidalom sa rehabilitation. Katapos ang Barangay Intelligence Network, gintiro patay. Kag sa good vibes, mga paborito nga palaliguan nga suba sa Negros Occidental. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, malapit 30 ka hektarya nga public land ang ginpatituluhan sa Bacolod agudto magamit para sa housing program kag iban pagid nga development projects. May report si Nico Delfin. Pila na ka mga administrasyon ang nagkambyo pero tubtob karon wala pa masaylo sa Bacolod City Local Government Unit ang masobra na pulo ka mga public lands nga na-acquire sang syudad. Gani upod sa Department of Environment and Natural Resources Office 6, luyag sang syudad nga matituluhan na ang may lapit 30 hektarya nga duta sa 6 ka mga barangay para man magamit ini sa duga nga housing project kag iban pa nga development projects. Ginoccupy na sa mga tao man. May occupants ka din. May mga occupy man yung mga tao na pwede ta mapatituluhan. Kung anong future development once matayton sa city, pwede ta na ma-develop. Ang konseho ang naghatag na sang authority to sign kay Mayor Albi Benitez para matukod ang Memorandum of Agreement upod sa DENR 6. Nalakip sa mga land property ang yara sa Barangay Banago, Punta Taytay, Pahanukoy, Singkang Airport, Tangob kag Barangay 1. Kalabanan diri ang ginaistara na sang linibo nga mga informal settler families. May porsyon man sang duta sa Old Airport nga luyag i-develop sang syudad nga wala pa sang titulo. Ginatinguhaan man karon nga matituluhan ang duta sa reclamation area nga patukuran sang Yuhong Village Housing Project. May conveyance document na from PRA to CP. Pero tikilan na ta mag-transfer sa title lang owner's copy nila. Hindi ito na ma-transfer sa city kung wala yung owner's copy. So, storyahan namin last time ni city legal, ginapangita pa to. Kung hindi gid makita, ma-request for issuance of second owner's copy kita. Tinauna pasubong ang Estefania kag Banago ng area for housing. Batong araw man tan kag Redco. Amo nang isa sa mga model hindi mapatukuran sa mga. Ang titling nila kung sa kanila. Ito na, yung titulo, hindi pa makita. Sa idalom sang kasugtanan, maghahatag man sang 2 million pesos nga financial assistance ang Bacolod LGU sa DENR nga among magabulig para maproseso ang pag-transfer sa mga land property sa syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 9, 22 milyones pesos kabalor sa mga cheque ng turnover sa gobyerno probinsyal sa mga barangay. Mismo si Governor Eugenio Jose Lacson ang nagpamuro sa turnover sa mga cheque sa mga barangay nga nagabalor sang tig 200,000 pesos. May 110 tanan ka mga barangay ay nag-apondo sa idalom sa Governor's Office para sa subsidy sa mga local government unit kag 20% development fund. Sunod sa gobernador, yara na sa tagsa ka barangay kung ano nga proyekto ang ilang luyag para sa amo nga pondo. I-congratulate naman sa gobernador ang mga punong barangay nga magagraduate na kag sa mga pa-re-elect iya sila nga ginwish sang good luck nga kabay sila sa gihapon ang makita sa gobernador matapos ang barangay elections. Sa Lunes na ang filing ng Certificate of Candidacy, magasugod naman ang election period. In fact, they have the free hand to choose what projects they want. Sa number 8, senior citizen patay matapos nga ginbuno sang hubog nga suspect samtang nagalantaw sang liga sang basketball. Suspect nagapabilin nga at large.
Patay ang senior citizen nga si Samuel Melanio, 65 anyos, matapos nga ginbuno sang ginaalagar hubog nga suspect sa covered court sa Barangay Linaw, syudad sang Kabankalan sang weekend. Ang suspect ginkilala sa kay Ramil Tolog, 26 anyos. Sunod sa kay Police Major John Joel Batus-Batusan, ang hepe sang Kabankalan City PNP, naga sa ulog sang kadalagan sa liga sa nasambit nga lugar, tubtub nga nagluntad ang komosyon sa tunga sang biktima kag sang suspect. Sandigman sa ilang nga investigasyon nga nakainom ang suspect kag hinali na lang sini nga ginbuno ang biktima sa tiyan, rason sang iya nga kamatayon. Sa karon at large pa ang suspect kag posible nga mapasakaan sang kaso nga murder. Sa number 7, tapos ang Barangay Intelligence Network ang ginpatay sa La Libertad Negros Oriental sa gawa mismo sang iyang puluyan. Patay ang isa ka amay matapos gintiro sa Aya La Libertad Negros Oriental. Ginkilala ang biktima nga si Jollibee Familiar Sanoy. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa PNP hanakuntani nga magwa ang amay sa portahan sang may mga armado nga mga kalakinan sa gawa sang ilang balay kag gintiro ang biktima. Parayon naman ang investigasyon sa kapulisan sa insidente agud matumod ang motibo kag responsable sa krimen. Sa number 6, masobra sa 1 ka kilo sang shabu ang nakuha sang PNP sa operation sang weekend sa mag-live-in partner. Nagabalor sang 6.8 million pesos ang shabu nga nakuha sang Negros Oriental Provincial Police Office sang Sabado sang aga. Pinaagi sa search warrant ilan nasulod ang puluyan sa mga subject na Sanday Roque Dalman alias Rokrok kag Vicky Hervasio alias Bingbing kag ilan nakuha ang masobra sa 1 ka kilo nga suspected shabu gikan sa ila. Sunod sa PNP, nasulod sa brown nga bag sang grocery store ang suspected shabu. Ginausisa pang sources sa mga suspect nga ginakabiga sang PNP nga high-value individuals. Sa number 5, motorcycle rider patay matapos magabunggo sa nagasugata nga van. Iya motor nasunog. Makita pa sa video nga kuha ni Wolf Mendoza nga nagakaya sa tunga sang dalan ang rider matapos makabungbong iya sini nga motorsiklo sa nagasugata nga van sa highway sa Barangay Punta Mesa, Banwa sa Manapla pasado alas 3 sang kahapon sang hapon. Sa unahan, makitang iya nagadaba-daba nga motorsiklo. Ang biktima, ginkilala kay Christopher Montebano, 33 anyos, samtang ang driver sang van ginkilala sa kay Haresco Darius, 48 anyos, lunsay mga residente sa Victoria City. Sunod sa kay Police Staff Sergeant Ivy Alvarez, ang investigador sa Manapla PNP, gikan sa norte ang motor kag naghalin naman sa sur ang van. Sunod sa police, nag-overtake ang motor sa isa ka truck apang wala ini makabalik gilayon sa iyang lane kag nabunggo sa van. Bangod sang impact, nagtabog ang driver sa motor kag nagdaba-daba ang iyang motorsiklo. Giningagaw padala ang biktima sa ospital apang deklarar nga dead on arrival. Sa number 4, hindi na malagas pa sa probinsya administratively ang immediate superiors ang Agriculturist 1 nga gindismiss. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Sini lamang nagwang desisyon nga nagadismiss kay Hermenegildo Basilio may kangtanan sa na-missing 789 kasako sang abono. Nagpanindugan si Basilio nga wala labot nga hindi siya ang in-charge sang bodega sa Bago City kung sa diin ginbutang ang mga sako sang abono, ginsugo lamang siya sang iya nga immediate superior sadto nga si Alnel Pochi Taba nga batunon ang delivery. Suno kay Lacson, hindi pa man nila mapatud sa karon kung ano ang ilang mangintikang sa supplier sang amo nga abono. Patag niya, gina-address man nila ang mga aksyon sang empleyado pero kung mahimo pa lang,
Hindi na sila luyag pa nga mag-file sang kaso kriminal batok sa mga empleyado. Abiso ni Lacson sa kay Basilio nga imbes maghatag sang iya nga paathag sa media, mag-file na lamang siya sang motion for reconsideration kag maghatag sang iya paathag sa reklamo sa nagakaigo nga forum. Ginakilala man ni Lacson nga mayara gidman sang pagpanghangkat nga ginaatubang ang talatapan sang OPA. Sa idalom sang iya nga administrasyon, hindi ini ang nahauna nga kaso sang pag-dismiss sang empleyado. Isa ka OIC ang nagapamuno sa OPA karon kasunod sang pag-resign sang anay agriculturist nga si Edmundo Raul Causing. Si Causing ang nagbulusman sa kay anay agriculturist Attorney Jafet Masculino nga nagdesisyon nga mag-retire. I'm not really sure what we will do with the supplier. In the meantime, we're just addressing the actions of our employees. Ang OPA, it seems like duka problematic ng department. So, kadamot, isang. Well, we recognize that it has been so many administrations already have passed. There's always a problem in OPA, but we're trying to correct it, and precisely why we have investigations like this, because we don't want to, we will not be sitting down. Sa number 3, 26 ka mga nurses kat midwives nga contract of service employees ang Bacolod City ay nagreklamo nga matatlo na kabulan wala makabaton sa sweldo. Hunyo 27 sa makalabot sa Mayor's Office ang kontrata sang mga 14 ka mga nurses kag 12 ka mga midwives nga nagserbi sa lying-in clinic kag City Health Office. Pero bulan na sa Agosto kag wala sa gihapon sila masweldohan. Sunod sa Secretary to the Mayor, Attorney Carol Joseph Chu, ila nga gina-review ang proseso agud nga papadasig ang pag-release sang pondo para sa sweldo sa mga COS employees. Nagaagi pa sa approval sa konseho ang kasugtanan antes pa man mapalapot ang sweldo sa mga COCs kasubong sa proseso sa mga job order workers. Nagahingyo na sa pasaylo kag paghangop si Chu sa mga wala pa masweldohan nga mga contract of service employees kag nagpasalig nga tingwaan ma-release ang pondo para sa sweldo sa mga COS sa bulan sang Setyembre. Ginatingwaan taman na tanan nga masweldohan sila sa pinakamadasig nga tinihon man. So, siyempre mga man ta pasensya no sa delay nga natugas ini. Kag we will review the process sa City Health together with the City Health kung kuan naman sang admin nila on how to fast track everything. Sa number 2, 36 sa 53 nga nagpositibo sa drug test sa Bacolod City ang ginpaidalom na sa rehabilitation. 14 nga wala sa gihapon nag-surrender, hatagan sa gihapon sang tsansa. Ginsugura na sang City Anti-Drug Abuse Council ang pagpaidalom sa 36 ka mga job order workers nga nagpositibo sa random drug test sa drug rehabilitation program. Kalabanan sa ila mga personnel sa Bacolod Traffic Authority Office kag Public Order and Safety Office. Suno kay retired Police General Primitivo Tabuhara, anong kasemana nga magapabilin sa balay silangan ang mga personnel. Magahulat man sila sa 17 pa ka mga drug positive. Kabahin na diri ang 4 ka mga regular employees ang bitaw nga on leave para mag-surrender kag pagparehab. Libre ang drug rehabilitation program sa syudad nga ginapatuman kabahin sa tikang para sa Barangay Anti-Illegal Drug Clearing Program. But they will be given a chance. Pwede sila makapagparehab sa barangay kung sabihin sila gatuloy. Saan nun ang chance nga yatag na sila, General? Ason nga makipag-coordinate sila sa sa CHO. The deadline, Actually, ang hindi na makapag-participate sa rehab, hindi naman sila makabalik sa re-application nila for re-employment. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sa Lunes na magsugod ang filing ng Certificate of Candidacy para sa barangay kag SK elections sa Bacolod City. Sa Robinson's Place, Bacolod sa Barangay Madalagan, pati gayunon ang filing ng COC.
Sunod sa kay Attorney Katrina Trinio Kanyang, elections officer sa Bacolod City, bisan pang holiday sa Lunes, may arasang filings ang COC. Panugod naman inising election period. Ginapakamaayo nga sa mall hiwaton bangod nga mas malapad ang area labi na kung barangay kag SK elections, mas madamo ang naga-file sang COC. Las 8 sang aga magasugod sila baton sang COC tubtob las 5 sang hapon. Tubtob Septyembre 2 ang filings ng COC. Giklaro ni Trinio Kanya nga wala sang filings ng COC sa tanatapan sang COMELEC Bacolod. Sa mga mag-file sang COC antes ang August 28, pwede man maghapit sa tanatapan sang COMELEC kung iyag nila nga mapacheck ang ilang mga requirements para makasiguro nga eksakto ang compliance. Siguraduhon man sa mag-file sunod sa COMELEC nga kumpleto ang pag-fill out nila sa mga formas. Mas maayo kay para nga paglabot dito kung mas kidamo sila kay tungod nga na-check na naton dasig na lang naton yung acceptance. Mama, ang COMELEC period would start man 12:01 sang August 28. Yes. Election period naton. Ma-put up na sa mga checkpoints? Yes, ma-start na kita sa checkpoints and then bayara na siya nga kick-off na checkpoints na ginapatigayo naton every start sa aton nga election period. Sa Good Vibes, palaliguan bala nga suba ang ginapangita nyo? Yari ang pila sa mga lingaw nga palaliguan nga suba sa report ni Romeo Subaldo. Una kita diri sa norte, sa Sagay City may nagpopular nga overflow nga palaliguan sa mga residente. Ilabi na sa nagpeak ang pandemic. Kag subong, padayon sa gihapon nga ginapaliguan sa mga residente kag mga lokal nga turista. Ini ang overflow sa may barangay Baviera sa Sagay City. Ang tubig sa sining nga suba gikan pa sa kabukiran sa Cadiz City suno sa mga residente gani mabugnaw kag matinaw. Nangin paborito ini nga bonding spot sa mga magbarkada o kung pamilya, ilabi na kung weekend. Lingaw abi paliguan kag libre. Sa kadamo sa nagakadto diri, may mga nagtuluhaw na nga mga kapihan sa lugar sa subong. Sabay doon sa Salvador Benedicto naman, ang masami ginalabian lang nga taytay, may ginatago man nga matugnaw kag matinaw nga suba. Antes lang gid sang signage nga welcome to Don Salvador Benedicto, may makita ka dira nga taytay. Sa left side, ginpanuogan namon kag ini ang amon nga naabdan. Napulo ka pesos ang entrance pero siling sa iban pwede na libre lang. Matugnaw kag matinaw ang tubig. Ilabi na kung bago lang tapos ang ulan. Kay gikan kuno ini sa kabukiran man. May mga cottages man nga pwede marentahan. Kag syempre, ang instant nga nagsikat sa peak sa pandemic nga buyong-buyong sa Barangay Kapitan Ramon sa Silay. Sa kadamo sang tawo nga nagakadto diri sa peak sa pandemic, temporaryo pa ini nga napasera sadto. Paano abi, kamay diving spot sa suba. Nangin paborito nga lugar, pang paliwaliwa sa mga lokal nga mga turista ilabi na kung weekend. Bata kag tigulang, nagalumpat diri sa may suba. Ang iban, nagapabugnaw-bugnaw lang sa hikad. Pwede man mag-arkila sa improvise nga salbabida. Kag i-enjoy ang mabugnaw nga tubig sa suba. Ang suba ay isa ka klasik sa gihapon nga kadadtuan sa pamilya o kon barkada para magbonding. O galing, ililisipon na lang gid ang mga suba nga sarang papapaliguan.
Kaya ang iban, ginabusara na. Barb, sa mga amuni ka pa ang panahon ka namin magtusmo sa suba. Kagming ha, hindi na niya sakit sa mata ang sa tubig. Hindi parat ang tubig. Oo. Galing kay kinahanglan kabalo kay guro gyud maglangoy gino kay Sa mga gulpi. dalo, Oo, gulpi gadalo. Pero suba makabalik sa childhood memories, no? Suba. Kaaga mo ito mga balita sa Negro Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot. Dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negros Anon. Ako si Barbara